Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Mayo 7, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Mighty! Alright, good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga kaksyon. Yes, good morning. Happy Friday. Kaya sa nagaupod sa aton subong sa Facebook Live, good morning, Alex Monteza, Donna Navarte Macario, kay Larry Rico, good morning, Action Boy Duran. Monitor kami din sa Puro Kalubay, Barangay Sampinet, Kagalantaw. Agatamyaw gali ang agapangape sa kapihan ni Lani. Ginatamyaw niya ang agapangape sa kapihan ni Lani. Kaya Tia, Kim Riman, good morning sa imo. Noy Erwin Gonzalez, good morning. Miss Oma Lomena, good morning man. Dennis Richard Tiboroma, good morning. Kay Miss Carol Montoya, ang imo ihada Action Boy ara na. Good morning, gid. Kay yes, of course, subong nga adlaw. Happy birthday, Mami M sa Boso. Yes, golden birthday, golden girl. Golden girl from Golden River. Ay correct man? Ay, correct. Oo. Sige Gamay. ha, kantahan mo kuno siya. Ay, subong na. Pwede karon lang ka pag-upat ka news kasi ang voice ko doon hindi pa mayo. Wala na Buong voice. Buong voice. Wala pa mayo na Action Boy na. Karon lang kantahan din siya ha. Oo. Happy birthday kay M. Saboso. Yes. Good morning man kay Romeo Baroba Jr., kay Maria Luisa Melos, Ma'am Luing, good morning. Liza Reliosa Soriaga, kay Dino De Cripito, maayong aga, kay Purok Hadlok. Ha? Purok Hadlok ko, no? Muna. Yes. Good morning, Purok listening and watching via Facebook Live. Team Baldong of Minoyan. Bongga. Hindi na Team Baldog. Baldong gid dyan. Baldong, gidya. Kalain boy, bala mo. Micaela Gilaran sa tanan niya nga sumag no, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Sakay Joval Trinidad. June Biaten Ceballos, gina-condolence na kuno sa Homocan family sa Talisay. Maricho Mariano. Vanessa Mayo, Ma'am Van, good morning dira sa imo sa Minnesota. Kagay Doc Matthew Mayo, good morning man. Kay Panga RR Hinyo, din ka kasaka bingakon nga ano. Good morning sa imo dira, no? Good morning day patay gid to si sir sa inyo. Ano to man? To Action Boy, volunteer teacher nga na-aksidente. Actually, ara siya sa balita, takaron. Volunteer teacher, nakabunggo siya sa truck. Sa likod, dito sa Amon, sa may Karabalan. Kinapatay gid siya, Action Boy. Siling ni RR niya, hello Papa Boy, ara ko bago, buwas sa college. Okay. Okay, kaya man siya sa Bacolod, R. Charing. Basi ko siguro Action Boy nga makadto ka to para ma-meet ka mo. Para meet kami. Galing ito, may makutos ang business sa college, no? Di, ang pagkadto mo sa iya eh. Aw. Marcia Rumbina Sunio, classmate, good morning dira sa imo. Sakay Lisa Reliosa Soriaga, good morning kuno kay Natalia Olvido. Bugtaw na mga pita kay Agsam. Hugh Christ Gabriel, panamyaw halin sa DK Kapehan sa La Carlota City. Russell Gomez, live stream to sila kuno sa Kapihan sa DK Kapihan. May agad dira sa nagapangapian. May good morning dira sa inyo tanan. Kay Lady Jonah Bahilida de la Cruz, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Greet lang si Nanay Toto kag Tatay Pito sang Bantayan Kabankalan. Ramil Duray Infante kag kay Alex Montesa, of course, good morning. Marcel Jurisprudencia Sueta kay Titing Angels. MG Espida, pa-shoutout sa family niya sa San Enrique kag Isabela from Dubai. Ma'am Kelly Jelly, good morning man. Kag kay Bayboy Villasor sang Simo Sectoral. Nag-send siya 200 stars.
Thank you, Gid, sa kay Ma'am Kelly Jelly. Jel Gayo Butalon Senido. Good morning, man. Sakay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Thanks God, it's Friday. Basta Friday gani ang mga office workers yaga pasalamat gini kay the next day way ubramo no. Lain sa ato nya nga way na diya. Sa imo guro, thanks God it's Friday man kay Saturday way kamandiya mo. Arita di. Live sa buwas nga man. Ano na yung business mo? Magkakapagya? Lang kami baga pamakot kung mag-leave ka. Baw. Nga may kwan siya, ng ano pa nawag sinigan ng rekta ang kwan, rekta ang birthday. Tiba siguro. Siguro ba siguro ang birthday guro ni Mami M siguro, hasta guro buwas guro. Siyempre, halin bala sa Bacolod, to Pontevedra, to mamaylan nga celebrate nga daan. To magi pa na sinigaran. Oo, gagi pa na sinigaran. Sa ilato ni ni Kagawad bala, Monico Prudente. Hindi karanta, di ba? Oo. Kag si ang Canada ang punong abala na da si Action Eden. Grabe sang punong abala do mga lobo. Dumana. Ano kasang lobo nga movie teleserye. Away. Kaya batay lang ko si Angel Locsin. Oo. Ang ga-transform na bala into lobo tapos mag-transform sa tao yan sila bayo dayon. Kaya ano labot na siyang punong abala? Kaya meron na sila punong abala ang ginatawa. Magaling na. Nan. Kay Jean Buerom, good morning man sa imo. Kay pare ko Arlene Buerom, good morning man. Sakay, ay kadamo, naglisang way tama ko. Pedro Politod, watching live from Zone 1, Purok Riverside, Banago. Sakay Pilton, ako na Jacqueline Martinez. Martinez family ko, good morning. Gamay Pasar. Kay Jeneline Postrano kag Regina Palma sa Cordoba, Cabancalan. Rose Lopez Villanueva, good morning man sa Locotan, Cabancalan. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginaimbestigahan pa sa Philippine Army ang nagalapda nga impormasyon sa social media may angot sa presensya sa armado nga lalakinan sa isla sang Negros nga target nga patyon ang mga wala matumod nga mga politiko. Sunod kay 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Sinon Pancito III, wala naghalin sa otoridad ang nagalapta nga mensahe nga nagapaandam sa publiko sa mahimo kalakasan nga himuon sa mga armado. Pagklaro ni Pancito, mayara gid man sang presensya sa mga armado nga grupo sa isla, apang ini sila ang ginasuspetsuhan nga konektado sa rebelde nga grupo. Ginausisa karon sa Philippine Army kung sa di naghalin ang amo nga impormasyon. Sa pihak nga wala pa sang konfirmasyon ang amo nga impormasyon, nagahinyo si Pancito sa publiko nga padayon sa paghalong kagilayon magpakig-angot sa motoridad kung makakita sa mga ginasuspetsuhan armado nga mga grupo. Ginanunsyo ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson nga gapatuman ang hindi pagbaton sa mga travelers sa tiyon nga puno na ang quarantine facilities ang ila local government unit o LGU sa masunod nga 2 ka semana. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Lacson, mabudlay ang pagpangabay sa travel moratorium nga damlag lang, ginhatag sa probinsya 2 ka semana ang nakaligad. Sunod kay Lacson, ini nga plano ang tuyo nga makontrol ang tao nga nagasulod sa probinsya. Ginpahayag ni Lacson ang probinsya ang magadesisyon kung batunon ng traveler o kung hindi, samtang LGU naman ang magkumpirmar kung ila ini nga residente. Damlag lang ginpahayag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz II nga yara na sa critical level ang quarantine kag isolation facilities sang probinsya. For those LGUs that do not have enough quarantine facility because puno na sila, we will not accept their travelers. So, ato yan na open, na may ara pa sila lugar for quarantine facility, we will accept that. Kabahin sang payag ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson.
Sa iba pa natin nga balita lokal, patay ang isa ka volunteer teacher matapos aksidente nga mabunggo ang ginamaneho nga motorsiklo sa isa ka cargo truck sa Barangay Road, Sitio Tara, Barangay Carabalan, Siyudad sang Himamaylan, malas 8:40 ang takna sang gabi sa itong Miyerkules. Ang biktima kilala kay Severin Octavio, 36 anyos, soltero, kag pumuluyo sa Purukuno sa amuman nga barangay. Suno kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ang hepe sa Himamaylan PNP, nagapauli na halin sa birthday party si Octavio kag wala sini natalupangdan ang nagaparking nga cargo truck sa kilid sa dalan, rason nga nagbunggo ini kag nagdasok sa idalon sang truck. Dugang pa ni Vargas nakainom sa makaulubong ilimnon ng biktima kag posible nga marasig ang padalagan. Nakaangkon sa malubang ang kapilasan si Octavio kag indiklarar nga patay sa attending physician sa Governor Valeriano Gattoslao Hospital. Palayag pa ni Vargas, suno sa paraysayon sa driver sa cargo truck nga si Allen Valles, nagapuyo man sa Purukuno sa amuman nga barangay, na aberya ang iya salakyan, rason nga nagaparking ini sa among nga lugar. Ginluthang tubtub nga mapatay ang isa ka lalaki sa namatyan sa Sitio Candiaca, Purok Maghirupay, Barangay Tapi, Siyudad sang Kabankalan sa itong Martes, las 10 sang gabi, Mayo 4, 2021. Ang napatay ang ginkilala kay Ricardo Cabison Jr., 40 anyos, may asawa, kag nagapuyo sa Barangay Nagasi, Siyudad sang La Carlota. Sa investigasyon sang Kabankalan PNP, si Cabison yara sa haya ni Pasensya Inocencio, nga nagalantaw sang hampang braha sang luthangon, igo ini sa tangkugo, samtang nagaamat-amat siya tumba ini ang gintiro pagid sa tiyan, kag ginuthang, igo sa hawak kag paa. Giningagaw padala sa hospital ang biktima apang ini ang gideklarar nga patay sang attending physician nga si Dr. Cherry Rose Gonzalez. Na-recover sa otoridad ang duha ka basiyo sang kalibre 45 nga armas tuthang sa lugar sang insidente. Padala pa investigasyon sa kapulisan sa motibo sang krimen. Ginbawi aman sa kabuhi ang isa ka gwardya sa ini ang aksidente mga alas 11 ang takna sang Miyerkules ang gabi sa National Highway sa Barangay Balungay, Barangay Kalumangan, Siyudad Sambago. Ang biktima ginkilala kay Robert Neil Roma, 41 anyos, may asawa, kag nagapuyo sa Barangay Poblasyon, Banwas ang San Enrique. Sunod kay Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief of Police ng Bago PNP, ang biktima nagamaneho siya motorsiklo halin sa siyudad sang Bacolod padulong sa Banwas ang San Enrique sang nagbunggo sa poste sang kuryente. Duha pa ni Haro, posible nga tuyo kag napiyungan ang biktima kag hinali nga nagtalang padulong sa kilid sang dalan padulong sa poste. Palayag pa ni Haro, ginausisa pa nila kung nakainom ang biktima. Sa dugang nga balita lokal, nagbulig ang Bacolod City Mobile Force Company o kon BCMFC kag Mobile Patrol Unit o kon MPU sa kakulangan sang personnel sa mga police station sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos 36 o 85 ka mga personnel sa nagkalaingan nga police station ang nagpositibo sa COVID-19 sa bago lang natapos nga surveillance testing. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano, Force Commanders ang BCMFC ang kalabanan sa iya unit ara sa Police Station 4, 5 kag Police Station 10 nga may madamo nga kaso sang COVID-19. Ang iba naman nga police station ang ginbutangan sang personnel halin sa Mobile Patrol Unit sa idalom sang command kag supervision ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Suno kay Manzano, ang kakulang sa mga technical person o personnel sa mga police station ang ginbutangan naman sang personnel halin sa headquarters sang BCPO. Suno pa kay Manzano, may iba nga police station nga wala lang nagpangayo sa augmentation, bangod gang may lang ila personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Ginklaro naman sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team nga nagdangat sa masobra 4.4 milyones pesos ang balor sa illegal nga droga nga ilan na recover sa bypass operation sa Purok Lacson, Barangay Alegria, Banwas ang Murcia sa tong Martes sang gabi. Sunod kay PIDEA Set Team Leader Agent Bamboo, nagwa sa resulta sa examination sa crime laboratory nga nagdangat sa 661 gramos ang kabugaton sa droga nga na-recover sa mga bypass operation. Kahapon nga adlaw ginpasakaan na sang nagligad nga adlaw Mayo 5 ginpasakaan na sang kaso mapagbaligya kapag hupot sa illegal nga droga sanday Justin Ledesma kag Rylan Artus nga nadakpan sa bypass operation. Hangkat nga debate ni Presidente Duterte ginbato ni Anay Supreme Court Justice Oncarpio.
Samtang public schools magabaton sang early registrants tubtob katapusan sang Mayo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kat? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak Sakay ni Her Arzaga, good morning dira sa imo. Kay Celedonia Santillan from La Carlota City, ginatamyaw taman. No? Mary Joy Camero, Michael John Season of course, kag si Milagros Cesar Alit. Mil, good morning sa imo. Kay Jel Gayo Butalon Sinido, shout out sa mga taga Ionitan, kag sa tanan man nga taga Margarita. Sakay mga sisters ni Ma'am Kelly Jelly, kanda Jenali kag Jane, kay Alma Oligon, Sirela Samar Aguilion, Michelle Montilla, Gamon Etorman. Sige. Otay Benedicto, dira sa Victorina Heights, Mansilingan. Good morning man. Arnold Bedayo, Binong 70, no? Good morning. Evangeline Gradas Baterna, kag kay Francine Natalie Bautista. Good morning. Sige, go. Taga Maaw gali ni siya. Sige, go. Wala, sa kay Francine. Ita mo. Di na to man. Ano, Joy? Hindi ko nakasunod doon. Wala mo rin kinaona ka na. Why kaya ko ginaon kaya wala ka pa bang kita sa balasahon mo. Abaw, style ka pa ba? Pinky Teruel from Villamonte, Jack Pinongan, Joel Madalugdog, sakay Christine Menyes Villalobos, Ronnie Mananghaya sa Yufuf, Saudi Arabia. Yufuf na nagala? Or Hufuf? Prime Water. Yuhu! Lihan niya Prime Water. Yuhu! Gaugtas mga taga-handumanan sa inyo. Ay, kalay. Butsin nyo na kay... Kaya si Neko, mo man? Ano man? Kaya Christmas light sila. Oo. Si may classmate ko gani, si Dayna, bla? Bilonyo.
isip siya na isip niya sang kagapon tong isip niya do ika 29th na nga brown out. 29. Kao ka Bongga. 20. Super isip. Super isip gidya. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Suzette Alunan. Kay Good morning. din ka na? Kay Joel Madalugdog. Good morning. Kay Faye Alegre. Neil Brian Valawis. Good Valuis. morning. Valuis. Good morning. Kay Romelo Ilostre Arevalo. Ma'am Romela, good morning. Pakigreet naman, Omega. Happy birthday. Kay Joanna May Garcia Cordero. Yes, Joanna May Garcia Cordero, happy birthday. Halin kay teacher Romela Arevalo. Yes. Charlie Belegorio. Dira sa may Valencia City. Good morning mga ka-action. Tami ako sa Igmayaan. Valencia City, Bukidnon ni Goroy. Rochelle Evangelista, good morning. Kay Gleniel Palmon, hambaya. Hi, Ma'am Dorel. Kamusta ka na? Kag Sir Duran. Hello, Gleniel. Okay lang. Okay lang. Oo. Salamat sa pamangkot. Na at least ginawa pamangkot. Ito akong kamusta, Action Boy. Bia Jonathan, comparing Bia, good morning. Kay Charito Serva Damasino, Abranica Windel, good morning. Kay Action Fred, paniguro kagina. Kay Action Fred ko, no. Maria Teresa Hofelenia, kay Honhon Vasquez Castro, good morning. Dara sa may Woodside, Alihis. Kag dara sa Castro Vasquez family sa Hinigaran. Maui Cañada Jr., good morning. Yes, good morning. Sir Maui. Johnny Hodines, dara sa may San Enrique. Kay Trixie Boseo, sa Panokoy, wala man kuno tubig. Wala ka mo to tubig? Okay, wala man ko doon sa Basiwa ya. Di kaya gali. May kwan ko yan ang Wow, may ano sa Dipwel. bubon, Sa bubon may- na kuya, bubon ka. Ano kitawag siya na? Bubon? Hindi Pati sa bubon mo na yan. Bubon daw. Ano na gani, mga lipat. Sige lang pa nung dumon. Pero nakaraan. Yan ba lang lang? Nang ano, may May motor. Motor. Ay, kalala. Sa laol may motor. Kag may tangke. Bongga. So, dito to kay Al Zahara Palmares. Dito sa may Damam, Saudi Arabia. Sige. Okay. Sir Rem- Binong, si Tenta Morning. Yes, kay Remia Garcia. Good morning, man. Standby na kita sa mga balita nasyonal. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginabaton ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang hangkat ni Presidente Rodrigo Duterte nga debate angot sa issue sa West Philippine Sea. Sa statement sa kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Carpio nga ginabaton ang hangkat sa Presidente nga debate anuman nga oras. Una ang ginpakamalawot ni Duterte si Carpio sa iyang Talk to the People sa Miyerkules ang gabi. Ginpahayag ni Duterte nga ang katalagan sa Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea ang tubtob lamang sa papel. Ginakusar ni Duterte si Carpio Anay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario nga may kailabdanan sa desisyon nga pag-withdraw sang Navy ships sa West Philippine Sea.
Suno kay Duterte, handa ini nga mag-resign kung mapamandudaan nga nagaminutig siya. Bilang sabat, ginpahig ni Carpio nga dapat mag-resign na si Duterte bangod hindi iniimbolbado sa desisyon nga pag-withdraw sa Navy ship sa West Philippine Sea sa 2012 sa Scarborough standoff. Magapadayon ang public school sa pagbaton sa mga early registrants para sa masunod nga school year tubtob katapusan sa Mayo. Sunod kay Education Undersecretary Jesus Mateo, ang early registration para sa incoming kindergarten, grade 1, 7 kag 11 ang kuntani nagtakop nagligad nga Abril 30, pero ang DepEd ang nagdesisyon nga tagan sa nagakaigo nga tion ang mga estudyante. Ang DepEd ang naka-record sang 4.3 milyones ka mga learners nga nagrehistro sang temprano para sa masunod nga school year. Ini ang 93% sang kabugusan nga early registrants nga na-record nagligad nga tuig. Ang mga bulutuan nag-usar sang drop boxes kag online platforms sa early registration sa mga estudyante sa grades 2, tubtub 6, 8, tubtub 10 kag 12 ang ginakabig na nga pre-registered kag hindi na kinahanglan magpasakop sa sini nga aktibidad. Naglambot na sa 320,586 ka mga Pilipino ang nakakompleto na sang 2 ka dose ng COVID-19 vaccines. Base sa pagpangusisa, yara sa 0.46% sa target ng gobyerno ang nabakunahan na bangon na ibanuan, 70 milyones ka Pilipino ang target mabakunahan antes matapos ang tuig. Samtang sa record naman sa Department of Health, nakapatigan na sila sa 2,065,235 ka vaccination tubtob sang Mayo 4. Sa among datos, 97% o kung 1,744,649 ka mga individual ang nakabato na sang first dose. Samtang 18% naman ang nakakuha sang second dose. Sunod sa ahensya, sa 4,040,600 ka doses na nakabot sa Pilipinas, 3,970,680 o kung 98% ang napanagtag na sa mga local government units. Umpisa nagsugod ang Pilipinas ang pagpangbakuna sa adtong Marso 1. Magabaton si Presidente Rodrigo Duterte. Magabaton si Presidente Rodrigo Duterte sa second dose ng Sinopharm vaccine. Inibisan nga iya ginpangabayang China nga bawion ang gindonar nga mga bakuna. Suno ka Presidential Spokesman Harry Roque, hindi pag-iuli ang second dose para matapos niyang proseso. Sadtong Lunes, sang ginbakunahan si Duterte sa Sinopharm vaccine nga mayara sang compassional permit, special permit pero wala sang emergency use authorization. Suno pa sa mga eksperto, si Duterte ang pwede nga bakunahan sa Sinovac vaccine para sa second dose kung hindi makakuha ang Sinopharm sang approval. Gina-verify pa sang DOH ang test results ng 7 ka mga travelers nga gikan sa India. Ginklaro man sa DOH nga 5 lamang kag hindi 6 ang nagpositibo sa COVID-19 nga may travel history sa India antes ginbatuman ang istrikto nga border control. Sa datos ng DOH, 149 ka mga pasahero nga may travel history sa India. Halin Abril 1 tugtog 30 ang na-record sa Bureau of Quarantine. 129 diri ang returning overseas Filipinos kag 20 ang foreigners. Sa statements ng DOH, 5 ang nagpositibo sa COVID-19, 13 ang negatibo, samtang 7 ang gina-verify pa. Sa 5 nga nagpositibo, 4 diri ang mga Pinoy kag 1 ang dumuluong. Napagigangot naman ang DOH sa mga LGUs kag regional surveillance units nga i-monitor ang status sa mga travelers. Nag-file na ang Presidential Anti-Corruption Commission o PACC sang draft complaint sa Office of the Ombudsman batok sa 3 ka opisyal sa gobyerno ginaangot sa mga anomalya nga pag-issue sang special permits kag certificates. Sa laging handa briefing ginpahayag ni PACC Chairperson Greco Belhica, ginkilala ang opisyal nga Sanday Public Works and Highways Assistant Secretary Antonio Molano Jr. kag Environmental Management Bureau Directors Metodio Torbelia kag Lormilin Claudio. Sulo kay Belhica ang kaso ang angot sa flood control project sa Zambales. Wala na nagpalayag si Belhica sang dugang nga detalye pero nagpasiguro nga iya na sumiter ang mga dokumento sa Ombudsman lakip na investigation report sa PACC. Plano man sa PACC nga mag-file sa kaso administratibo sa 3 ka opisyal nga karon wala pa sang komento. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Ang sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo.
Inyo gipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!